Butlak, temprano siya. Kag magatunod naman karon mga alas 5:55 sa kasisidmon. Ang temperatura yara karon nag-range sa 25 to 30 degrees Celsius. That's why nga ma-experiensyahan naton ang kapaang. Kay summer na mo. Muna basta summer na ti ang init man. Hindi magwanta. Gani panugyan sa aton nga mga ka-aksyon. Kung may mga manipis ka na blang nga jacket, magsuksok gid kay para hindi man matamaan ang imo nga panit. Hindi man asiling nga nagapaputi ka kundi protection. Ay subong bala do hindi na gid ma-consider nga nablang vitamin D nga imo ginapangita sa init sang adlaw. Pero temprano pa kon kaysa tamaan nagkaayo kasakit sang init kung mag-igo ya sa panit naton. That's why nga kung mahimo pa lang dapat may ara kita yas ng dala nga kalo dira. O kag sa nasiling ko na sang jacket. Mga nipis na blang mga jacket ano tawag sina gani. Kalipat sindayan sa mga tawag sa bunghaw. Ano natabo ni sa akon man. Well anyway, gets mo na na. Gets mo na na kung anong ginamin ko nga coat. Manipis na blang nga mga coat para iya nga protection lang iya sa aton man nga panit. Agod hindi kita matamaan sang kainiton. So sige, ano ba lang dapat naton iya nga pagkaistoryahan sa subong man ni adlaw? Ining may issue bala ang problema ang Philippine General Hospital o kanang PGH nagpagwa na diri sila sang statement angot man sa status sa karon sa ila nga ICU o kung ining intensive care unit. Kay do ka damo-damo na gid nag-aalalawas naman ang mga pasyente. Nagsobra na kuno ang ila nga bed capacity. Nag-try pa sila sang open for almost 30%. Galing kado hindi gid-japon mapasulod ang tanan-tanan iyang mga pasyente sa COVID-19. Kay actually nagpatuman inadiri sang curfew for 2 weeks ang PGH. That's why nga mumani ang ginhalinan kung nga nagsaka man ang kadamuon sa mga pasyente. So inakaron ang dugang ko pagid iya nga idetalye man sa inyo. Kag syempre istoryahan man naton ining palayag bala ni Health Secretary Francisco Duque III. Kay actually kahapon madumduman ninyo si Iloilo Representative kag former man DOH Secretary Janet Garin nagpalayag nga dapat para yang nablang hindi mausik ang tiyempo ang available kuno iya nga mga doses sang bakuna diri sa Pilipinas ihatag sa dugang pagid nga mga recipiente. Regardless kung ini ang napatungod kun tani for second dose. Sunod iya kay Garin. Ungaling kay nagpalayag diri si Doke nga dualang-alang ginaguro for Sinovac vaccine. Kay basi hindi bala naton mapiho nga within 28 days makaamot ang ang bakuna. Ang dugang nga bakuna. So muna ang palayag ni Doke. Inakaron ang aton man nga idugang pagid idetalye sa inyo ang aton iya nga mga national news nga nakuha man gikan sa news center syempre sa Action Radio. Syempre ang isa pagid naton kay istoryahan ng aton iya nga tupiko sa FYI portion naton. Mga ginikanan ara kuno sa mga rason kun nga malipaton ang isa ka bata. Maybe sometimes ayhan ang mga factors kun nga nagamalipaton kuno ang isa ka bata. Ina karon ang aton iya nga istoryahan. Okay? Kag syempre bantayan man naton ang sulat nga akon iya pagabasahon. Isa ina diri ka babayi. Bataon pa na diri.
bataon pa ang nagpadala man sa iya nga sulat, nagapangayo sang advice kay Tita We. Dra karon after sinabasahon ko man ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga Lottery Center. Kag syempre dala naman dira ang aton iya nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw, petsa 16 kita sa bulan iya sang Marso tuig 2021. So ano wala karon ang mga kapalaran dira ninyo. Sige, antes ang tanan, diri kita danay sa aton man nga mga national news nga akon man gin headline antes pa man ang tanan. Ining palayag sang Philippine General Hospital o kon PGH. Actually, amo ni ang ginakabig nga pinakadako syempre nga hospital diri sa Pilipinas ka naga-cater isang mga pasyente for COVID-19. So, ginpahayag diri sa PGH, walang alang na gid. Puno na ang ilang intensive care unit. Matapos nga nagapatuman sa duha ka semana yang curfew ang Metro Manila. Agud nga matapna ang paglaptas ng virus. So, sunod diri kay PGH spokesperson Jonas Del Rosario, 156 sa 180 ka bed or mga hiligdaan syempre para iya sa mga pasyente. O kung katumbas inisang 86.7% para iya sa mga COVID-19 patient ang okupado na. Okupado na, dason may ara pa ho, may mga masobra pa iya sa napulo ka mga pasyente ang nagahulat nga i-admit man. Di sunod diri kay Del Rosario, ang ICU gali nila may ara lang sa 30 ya ka bed capacity. Di subong puno na kaayo. Subong nga adlaw sang ginanunsyo nila nga puno na gid kami diri. Nagbukas naman sila gani isang dugang pa 180 ka bed 180 ka beds. Sobra-sobra na ina sa ila 30% nga current bed capacity. Kay man magluwas abi nga naga-cater sila for COVID-19 patients. Gina-cater man nila ang mga non-COVID-19 patient. Di din na karon nila ipamutang. Halimbawa, nagabusong. O halimbawa, may masakit yung not related for COVID-19. Alangan iimpon man na to nila. Ako pa sinisubong nga ginakulbaan niya or ginagabalakaan nato nga matapikan kita sa COVID-19. Tapos iimpon man to, di ba? So muna ang problema sa karon sa PGH kado alang-alang na gid ho. Alang-alang na gid ang kapasidad sa ilaya ICU. That's why nga ginpastar na gid nila kung ano sa karon ang sitwasyon. Out of 157 ka mga pasyente, 40% diri ang ginakabig nga moderate case sang balatsang virus. 25 ang ginakabig naman nga severe kag 20% ang critical. Ang nabilin ti mga mild ini sila nga cases sunod kay Del Rosario. Ginapilar naman iya sang hospital sa Department of Health nga kung mahimo mag-deploy for a volunteer health workers kay ilabi na sa capital region. Kung pwede parang kuno 20 tubtob 30 ka mga health workers good na ina para iyang bisan paano bala may magabulos man sa mga healthcare workers nga mo sa karon ang nagatrabaho sa pag-atipan iya sa mga pasyente sa COVID-19. At syempre makitaan gina nila mismo inablang maglibot sila, makitaan nila ang mga health workers naton kapoy na. Ang iban sa ila hindi lang na iya nga isa ka adlaw nga nag-duty, ang iban ting tatlo pa na kaadlaw. Amo na ang struggle. Amo na ang daily struggle nga atubang iya sang isa ka health workers. Munang iya responsibilidad nga ginahimo. Kung ang pulis gani
1 is to pila na? 1 is to 300? If I'm not mistaken. Di ang sa doktor, sa mga doktor, sa mga nurses, and other pagid nga mga healthcare workers, pila kabilog ang ila nga ginabantayan man. Di amo-amo man na sila sa mga pulis. Kaling kayang kinalain lang kay ti ang ilaya ginapa kontra nila. Hindi makitaan. So muna nga kabudlay kaayo para iya sa mga healthcare workers naton nga nagatinguha man nga mapa-survive ang ila nga mga pasyente. Kati syempre mapahagan-hagan man. So bantayan naton ano pagid-ayhan ang mga dugang sini nga mga update, ilabi pa nga isa iya sa pinakadako nga hospital nga naga-cater man sa mga pasyente for COVID-19 ang nagpalayag na sang ila sitwasyon sa karon. So inabalantayan naton kay wala man naton ginapangayo pero may tendency nga basi balang mga available diri nga mga doktor sa aton or available nga mga health workers, posible pa iya nga ayoon man bilang magboluntaryo. So inabalantayan man naton kag kabay nga hindi na madugangan pagidliwat. Hindi na madugangan pagid nga magdamo pagid bala ang cases. Maghagan-hagan na kuntani. Kaya man diri pa naman sa panahon nga amat-amat na kita tingwa man ang aton nga gobyerno nga kung pwede pa lang bisan tuod may nagapamatok pero tiga-try gid ba lang aton nga government nga amat-amat na buksan ang ekonomiya. Kaya manti ko hindi mabuksan ang ekonomiya, kita tanan struggle, kita tanan mag-aantos, damo-damo gid subong ang mga nagapangita sang trabaho kay nagkalawad-an sang trabaho matapos iya nga bangod man sa tong sa nag-implement sang lockdown or ara pa ang Pilipinas sa pinaka-istrikto iya nga status, ang enhanced community quarantine. Kung madumduman ninyo wala gid to yung movement, ang makagiho lang to pulis. Kagti ang may ara ginatagan na quarantine pass pero limited man sa gihapon ang giho. Bisan kami gani ang obrato namon balay istasyon. Kay man alangan mapasayang-sayang kada. Diba? Alangan mapasayang-sayang kada nga wala kaya kabalo kung basing tupad mo dira positive for COVID-19. So muna ang mga dapat naton bantayan. Kaya syempre ang mga pahanumduman sang aton iya mga health officials na kung mahimo observe gid sang protocol, minimum health protocol nga ginapasunod sa aton. Ang pagsuksok sang face mask, face shield, kung mahimo ti kung may dala kada iya nga alcohol, ti dala alcohol bisan sa gamay lang nga suludlan, at least kung diin ka makanto preparado kaya. Though tuod kung magsulod ka for example sa mga mall and other pagid, diba may ara na sila sang ginaspray sa imong alcohol, pero ikaw panigurado ka na lang. Panigurado ka na lang kay pagsulod mo sa mall hindi man na sili nga pagsulod mo sulod ka lang dayon, wala ka na ibanda may kantuan, wala ka na iban nga may makapyutan. For example na lang magsakay ka sa escalator, diba tendency sina nagapangapyot kita kay basi malang-alang matumba ka. Kung wala ka dala yung mga ng alcohol, iho mo nga wala nagpabilin ang virus. Amo na mga pahanumdum sa aton. 1:36 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Isa pa gid naton iya kapag istoryahan. Okay, ining palayag bala ni Health Secretary Francisco Duque III. Action Henry. Pwede lang kumakaayo. Action hands.
Sa imo dira Sir El Rey, pwede ko danay makaayo. Mapaayo ko di danay. Come here danay sa akon. Kaya do hindi ko ginmagwanta. Oo, kabalo ka na kung ano miayo ko si mo. Kaya do alang-alang gin. Do gasakit ginangakon nga tiil. Okay, oo. Liog lang ko Action El Rey. Thank you, get Action El Rey, ha? Mga posisyon lang ko muna ako. Doon walang alang. Gin, nagsakit siya, eh. Okay. Alauna, 37 na kita, ha? Sige. So, dili kita danay, sa aton man nga palayag yan ni Health Secretary Francisco Duque III. Nga, ang ikaduha ko nung dose for Sinovac vaccine. Thank you, good sir, ha? Goods na ni sa sir, Diri pa to. Well, anyway, thank you again. Ang ikaduha ko nung dose ng Sinovac COVID-19 vaccine, ang ginreserba na ini para iya sa para sa mga nakauna bala nagbaton or ang ginasili nga nakabaton sang first dose. Sunod diri kay Doke during man sa COVID-19 Task Force weekly briefing kagabi, kaupod kay Presidente Rodrigo Duterte. Bila kinahanglan ang mga ginbakunahan for Sinovac vaccine, dapat makabaton sang ikaduha nga dose after. O kung pagkaligad sang 28 ka adlaw. Kay man, unlike sa other bala, ti tamaan kalipot lang sang sang mga inadlaw antes pa man nga i-inject ang second dose. Ang iba niya nga mga nga bakuna pila pa danay kaadlaw or ginalabutan pagani for a month or 3 ka bulan. Ti ang iya ka Sinovac 28 days wala gani kalambot na 1 ka bulan. Diba? Magluwas lang ko ni count naton for February iya nga bulan. So sunod diri kay Doke, nga kinahanglan gid ni naton ipain ang second dose para iya sa mga una na bakunahan sang Sinovac vaccine. Okay? Apang hindi naman iniya problema para sa 525,000 nga doses ang AstraZeneca vaccine. Kay suno kay Doke, honestly, gusto man gid ni namon iya nga i-reserve. I-reserve man like iya ka Sinovac, i-reserve man ang pang-ikaduha nga dose ng AstraZeneca vaccine. Galing sing ilang taon nila nga, ay, makadako pa ni mabulig sa other pagid nga madugangan pagid ba lang mga health workers nga mabakunahan kay man lawig pa man ang mga inadlaw. Why not, diba? Para nga at least ang mga healthcare workers naton mahatagan na iya sa una nga dose kag ti mas madamo nga healthcare workers ang mahatagan. Galing kay tinag-ayo lang gid diri si Doke ho kay sa issue gani sang Sinovac do alang-alang gid, no? Alang-alang gid for Sinovac kay unlike sang AstraZeneca, okay pa iya kay another 12 weeks or 3 pa ka bulan antes ka iya nga hatagan sang ikaduha nga dose sang AstraZeneca vaccine. Ti suno sa kay Doke, brati good lang niya ang iya ka AstraZeneca, wala giniya problema kay lawig pa 3 pa ka bulan ang hulaton. Ti kun maalang-alang gid man, kun magka problema gid man, at least layo pa. Layo pa kayo. Unlike sa iya ka Sinovac nga 28 lang ka adlaw. Ti kung isip-isipon 28 days. Daw alang-alang gina labi pa sa sitwasyon sa karon nga daw tuod naghalog na gid man, nahaghalog na ang mga transportation, pero hindi naton mapiho, no? Hindi naton mapiho nga may ara lang sang available agad-agad iya nga bakuna. Ang iya ka Sinovac kay man ang sitwasyon subong yung mga ang bilog nga kalibutan. Ang bilog nga kalibutan masiling bala nga nagaagaway kung sino ang una nga makakuha sang mas madamo.
amo na ang problema. Kag amo man na ang ginalantaw nga or amo man ina sa karon ang ginakonsiderar sa aton health officials. Pero at least nag-okay sila for AstraZeneca. Kag I think nag-start naman sila nga gamiton ini inoculate para sa dugang pagid nga mga healthcare workers. But not in Sinovac. Kaysa na siling gani ang Sinovac do alang-alang gid. Do alang-alang gid kun ihatag ang ikaduha iyang dose sang COVID-19. Okay? Sige. So, ti maulat-ulat na kita danay sa aton iyang mga ka-action. Kay parang man nga, syempre, mga nagapalayag da bala nga hatag yun ng isa ikaduha nga dose sa other pagid yung mga healthcare workers, pamatian taman ang mapahayag iya sang aton health authorities. Agud bala nga hindi kita magwa nga do wala kita iya kabalo. Subong nabatian na naton ang reason man sang health officials naton sa issue ya angot sa 28 days lamang. 28 days lamang ang interval sa paghatag sang una nga dose sang Sinovac. Kag for ikaduha pagid nga dose, 28 days lang ang interval, alang-alang gid ina kon ihatag sa other pagid nga mga health workers. Pero wala isang problema sa AstraZeneca. Kaya in fact gani ginhimo na ini nila. In fact, ang AstraZeneca nga vaccine ginhatag na gid iya sa tanan. Ginhatag na gid iya sa tanan kay para wala sang may manugon balang doses. Kaya muning target naton nga mahatagan iya ang tanan nga mga health workers. Agod syempre nga panigana Manila bilang mga frontliners sa aton iya nga pakigbatok, pagpakig-away agud nga matapna na ini ang COVID-19. So, sige. Action Radio Philippine Standard Time, 1:44 na kita. So, mo yan to ang aton man nga mga topic for national issues nga aton iya nga nakuha. May kang tanan man sa sining update for COVID-19 naton. Ano na sa karon ang current situation sang kung bakuna batok sa COVID-19 ang paghahambalan diri sa Pilipinas. Kag syempre man ang issue angot iya sang sitwasyon man sa karon sa Philippine General Hospital kay nagpalayag na nga daw alang-alang na gidang ila yang intensive care unit nga puno na kag nagapangabay sila, wala pa man sila nangabay nga time out kundi ang apilar lang nila kung mahimo madugangan ang ila yang puwersa or ang ila nga manpower agud nga bisan paano may ara balag may matawag nga magarelyebo sa ila or may magabulos sa mga health workers ti kita naton makakapoy naman syempre sa pila ka oras nila nga pagtrabaho sa pagbantay sa mga pasyente for COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, 1:45. Standby sa aton mga ka-action sa akon nga pagbalik. Ato naman ipag-istoryahan ng aton tupiko for FYI naton. Mga rason kun nga ako no nagamalipaton ang isa iya ka bata. Ato na ni Dr.
Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa Mayong hapon sa aton mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live kay Caitlyn Nang. Caitlyn, congratulations dira sa imo. Ano tong post mo to gani? But anyway, congratulations dira sa imo Caitlyn Nang. Guwapa ka man Pareho tanga duwa beautiful, okay? Sakay Ma'am Feli Morales Cuello Aliaza, mayong hapon. Kay, pareho nga duha. Okay. Kay Christy Arevalo, good PM, Indayan, monitor lang kami diri sa Gym Valladolid. Damyaw ko, happy birthday kay Tessie Galon Alabe. Sige, Kay Ebs Marta Dio Salcedo, mayong hapon man. Kay Ma'am Atia Kim Eriman, mayong hapon dira sa may Banwa sang Morsha naga-monitor. Kay Liberato Sornito, sige salamat ged. Jego Mambo, mayong hapon aksyonan tamyaw lang mga border personnel sang City of Sipalay sa border boundaries sa Panyaga Dinamon. Though pero may ko nagkakabasahan how. Amo ginadayaw pero may tinabal. Okay Kag sa kay kagawad ko no Elizer Espora sang Barangay 5 sa Sipalay man. Sige salamat ged. Sa kay nag-send ka digali Ebs Marta Dio Salcedo sa akon gid mismo personal account. Sige salamat ged. Kay Sir Alex Montesa, mayong hapon lang dira sa imo nga naga-monitor sa siniya nga tinion. Kay Ma'am Carol Montoya dira sa syudad sang Quezon, good afternoon dira sa imo ma'am. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon man, keep safe and God bless. Kay Ma'am Christine Menyas Villalobos dira sa Banwa sang Don Salvador Benedicto sa Barangay Pandanon. Kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Kay Cheney Uve Swalog. Tsaka pagbasa ko. Mayong hapon Kay Ma'am Suzette Alunan, mayong hapon man. Sige kay Ma'am Viviana Puandales Gumban, mayong hapon. Kay Utay Benedicto, ari lang ko din naga-monitor Victorina Heights sa may Barangay Mansilingan. Salamat gid. Kay Sir Guillermo Clarito, mayong hapon dira sa may Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra. Nagasabat man kuno sa Mabini Coral. Sige Kay Marisa Ganal, action rilang ko din naga Bago City gali naga-monitor gid sa imo program. Sige, salamat kay Mama Ann Bella. Thank you so much for the star. Have a blessed and happy Tuesday afternoon and stay safe always and God bless us all. Kay Torco Jongko, mayong hapon, sir. Salamat kaya. Kay Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon, monitoring always dira sa Celine Homes. Salamat gid. Kay Janice Sarcipuedes, good afternoon. Watching live here in Victoria City, Villa Victoria's Housing. God bless you and stay safe. Ikaw man dira, ma'am. Thank you so much gid. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, nagapag-reach siya Joseph Lavadia on his birthday today. Happy birthday dira sa imo Joseph Lavadia. Sige halong always. Sige, standby sa aton nga mga ka-action. Kay maga-istorya kita angot sa aton man nga topic for FYI. Mga rason kuno nga nagamalipaton. May kabataan ka mo dira. Inakaroon naton istoryahan, okay? Standby lang mga ka-action.
Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, ato na yung pag-istoryahan, mga rason kung nga nagamalipaton dira ang isa kuno ka bata. Halin sa paghimo sa iya nga homework, tubtob sa mga kun kaisa, bisan combination na lang, di ba may ara na sa mga locker, combination ang sang number ang ginagamit for pag lock dira sa iya nga lockers. So madamo sa mga ginikanan kag syempre iban pagid nga mga manunudlo ang makapamatuod gid ya nga mga kabataan sa karon nagamalipaton na. Ano ayan kuno ang mga rason. Ang number one kuno nga mga makonsider abi kun nga ang isa ay kabata nagamalipaton o hindi siya alerto or hindi sa bala nagapamati kundi indiin iya nagakadto ang iya nga pensar. So, di ba sa mga kabataan, kung hindi sila gani nagapamati sa aton, ang ginahimo na sang ginikanan, may 5 ka beses na nga ipamangkot kung anong ginsugo. Kumera gid sa mga bata, iya nga kapila mo na ginhambalan, kapila mo naman ginsulit-sulit, wala gid po nagsulod siya kaisipan. Ano na yan ang reason pag ginadaya behind, no? Pero, syempre, kung isa ka ginikanan, pinaka maayo gid ba naton iya nga himuon. Syempre, samtang bata pa, ang ginasiling bala nga, samtang pwede pa mahilot-hilot ang iya nga batasan, dapat nga i-train mo na gid siya. Para iya nga mangin maayo siya nga bata. Kaya ti given gid man tuod mo, given gid man yang tungod sa subong iya nga sitwasyon, madamo sang kabataan nga may makitaan bala. Makitaan nila nga mga nakahimo iya sang sala. Ilabi na gid kon na ibilinan mo lang sa sang cellphone. Halay lang sa lantaw sa mga video. Kaysa wala mo na nalantawan nga ang ginkantuan niya nagali iya nga mga sites. Nagapakita na sa mga violence I mean. So ti kabudlay na, di ba? Kabudlay na. Kagang isa pagid makitaan man sang bata. For example na lamang kung wala mo siya ginahatagan atensyon, makitaan sang bata kag mabatian sang bata. For example, sa tupad lang ninyo balay. Gasing gitanay ang ginikanan. Gasing gitanay ang mga ginikanan sa inyo dray tupad balay. Di, syempre makita na sa inyo nga bata. Mamensar na sila, ano nang ginahimo na nila man? Basi, okay lang man guro nga magsabat-sabat ko sa akon nga parents. Diba? So muna ang mga usual gid nga nagakatabo. Kung hindi siya alerto or wala siya yung nagapamati, kinanglan bata pa na i-train na siya. Kaya man honestly gid man na, 'di ba? Ang tawo may times gid nga kun diin-diin na nagapakalambot ang aton nga pensa, bisan nga may ara sa nagaistorya sa aton. Same lang man sa mga kabataan. Same lang man sa mga kabataan. Wala na yung pili kung pila lang imo nga edad, kung may ginapamensar ka, kag ang siling na bala nga lost ka. Ara ang imo presensya, pero ang imo pensar kung di na to nagkapanglakaton. Tiyan mo na ang problema kung kaisa sa mga kabataan, kung nga ako no nga nagamalipaton, isa sa mga rason. Ang ikaduha, hindi pagid ano pa bala? Medyo limited pa. Ang iya nga memorya. Pagsag-ulo sa mga bagay-bagay. Okay, di ba may ara gid man natuod? 5 to 10 years old. Oo, masiling ka nga matinandaon na ina siya. Pero may pilag ina siya ka mga bagay nga hindi niya madumduman.
Kay man ang mga tawo ko no, samtang amat-amat yan pakadto for adulthood. Given gina sa aton nga may mabaton kita mga dugang pagiging mga impormasyon ti ang mga kabataan kung i-feed mo da sila nga i-feed sa mga impormasyon nga himalay man na nila kung kaisa. Ti mo man ang sila nagagamo sa ila pensa. Diba? Kay kung adult na gani, madamo ka nagadya nga pensar, ti nagalapad man ang imo iya nga paglantaw sa mga sitwasyon. Unlike sa mga kabataan, nga kung istoryahan mo gani, ang istorya mo nga ina, siguro may makuha gid man sila. Mga out of 10% sa 10% abi naton nga rating, pinaka-maximum na guro nila 3 to 4. Okay nga ang matandaan na nila ya kung ano ang gid bala sa ilang nga utok ang nagtatak gid nga ginhambal. Hindi pa na kon kaysa kompleto ha. Hindi may word lang na sila nga natandaan. Kaya mo nang isulit-sulit nila. Nagasulit-sulit sa ila ya kaisipan. Unlike sa aton, nga kung maistoryahan kita gani, daw tuod hindi tagid man siya ma-detalyado nga maisa-isa naton kung i-istorya naton sa iban, pero ang thought bala ara na. Bisan pa suli-sulion pa naton ang istorya, pero mag-gets na naton kag ma-explain naton sa iban nga tawo. Unlike sa mga kabataan ya, ako mag-istorya na sila dire-diretso, pero nagaling utod-utod lang ang istorya. Nan, galing kay ti amo magina dapat mo amo ning pinakarason kun nga ang mga ginikanan ginapanugyan giganit di ba? Nga kun mahimo pa lang maghatag kagid or mag-take time kagid iya sa imo nga kabataan, no? Sa pagtudlo sa ila. Ila binagid sa mga pasaulo dira abi, kay para sa kada adlaw ma-develop ang ila nga utok. Di sila nga magmalipaton, maging attentive sila. Ang ikatatlo, kakulangan sa pamaagi sang pag-memorize dira. Sometimes nagaedad kuno ang tawo, nagakahibaluan nila ang mga paagi kung paano makadumdum. Halimbawa na lamang sa ilang mga pagtuon. Ang isa kuno ka teenager, mahibaluan nga ang mnemonics ang may dako nga bulig para sa iya. Kag bilang resulta, nagagamit ini sa nga pamaagi kaangay na lamang abi sang alliteration, rhyming, pag-upod-upod ra sang mga tinaga, kag color coding para iya makadumdum sa mga bagay-bagay. Bangod ko ng mga kabataan, wala pa na yan natunan ang kaangay, ang anuman nga mga tricks. Di ula sila isang mga pamaagi para mabuligan ng ila kaugalingon, para nga makadumdum. That's why nga kinahanglan gid sa liwat, kinahanglan gid ang atensyon sang adult para iya nga matudluan ang mga kabataan. Kaysa na siling ko gani, limited pa lang ng ila yang maanhan, makopya makopya sa ila yang memorya. Di kung istoryahan mo da siya lawig-lawig, di ba mo na gani nga sa mga eskwelahan, ang mga ginapang tudlo lang sa mga kabataan, mga basic lang gid kaayo. Kaya nga hindi na yan magsulod sila nga pensar, honestly speaking. Diba? Hindi na yan dali-dali magsulod sa pensar sa mga kabataan. Magluwas na lang gid siguro kung may ara siya isang mga sobra-sobra nga intelligence. Pero unlike mga normal ang mga kabataan, wala ginaya, hindi na yan madali-dali. Magluwas lang guro kung i-anhan gid sang parents ang iloy abi naka-focus gida, tudluan siya, pa-memorize sa iya. Di na iya masiling kagid niya madumduman niya gina. Pero siling normal lang. Istoryahon lang sa suguon siya. Mga amo na.
hindi gina niya dali-dali ya nga masag ulo. Kay man saling na gani, unlike kuno sa mga adult, ang mga kabataan wala sila iya sa mga gamit, wala sila iya sa mga style nga pwede himuon para mabuligan ang ilang kaugalingon para makadumdum. Unlike iya sa mga adult na damo na tayo ng technique, diba? Usual gani ginahimo ta na. Tod gina-color coding naton. Pag plaster abi sa mga files naton, ginapasunod naton color red, color blue, color yellow, like mo na be. Ang iba naman iya kung magsag ulo, may ara sa mga word nga mga ginapangtandaan. Bisan tod hindi masag ulo ang bilog nga is nga nga definition, pero may masagap lang na siya mabasahan nila ng amo nga word. Confident na siya nga munang insakto nga sabat. Nakamuna pa lang ang mga sitwasyon. Unlike sa mga kabataan, yan nga kinahanglan, ikaw mismo, itudlo mo gina sa ila isa-isa. Okay, ang ikaapat. Traumatic brain injury. Samtang normal ang ginatawag nga malipaton, may play ka mga kabataan nga nag-experience sang sobra nga pagkamalipaton ikumparar sa iban nga mga kabataan. Bangod ina man resulta sang injury. Sa isa kuno ka Kids Health Report, ang traumatic brain injury sa mga kabataan mahimo mangin rason kun nga nagamalipaton ang isa ka bata. Ang mga brain injuries resulta ina kangay abi, car accident o kung mga major traumas nga nagakatabo man sa isa iya ka aksidente sa sports nga iya na eksperyensyahan. Ilabi na gid kun sakit-sakit parang iya nga pagka tumba or naigo abi ang iya nga ulo. Amo nang tendency kun kay isa nagamalipaton ng bata. Nga sometimes tiyang iya nga matandaan, tamaan lang ka jutay. Hindi siya pwede iya nga makapamensar sang malawig, kaya nagasakit iya nga ulo. So kung ang pagka makalipaton sa isa ka bata kuno, gulpi na lamang iya nga matabo ina, mas maayo nga ipalantaw danay sa doktor. Kami nagkakatabo na mo. If for example, abi na notice mo nga okay mo rin sa ngakon nga bata nga do this past a few days nga do na ni sa haon, do nagamalipato na ni sa man. Do sobra pa sa may edad. Ma-notice mo na sa ginikanan mo. Hindi na siling nga may harakon kaysa naman nga nagamalipaton. Agyan yung managuro nga teknik Nablang mahambal ko no abi nga nalipatan niya ginatudluan niyang iya nga utok nga mambalang ko balang nga nalipatan kung magbakal sang amuni pero ang tutuod wala yan na nalipatan, wala lang gid siya kahapit or natamaran lang saya abi. Sometimes isa man sa mga factor kun nga ang isa ka bata nagamalipaton kay man gina-train yang iya ko galingon nga mambasa nga hindi lang ko tumagkadto amalon ko si mama wala ko kadto to ka nalipat ko tiyan mo ng rason and same man na bala insert ko lang na kido connected siya same man na bala sa mga bata kung kaysa magapabungol-bungol gapabungol-bungol kung suguon siyang ulihin na notice mo nagbungol gid siya iya. Pinapanadabla ka days and test bala nga madula. Ako mismo naka-experience ko na. Do grade na ko to man. Basta mga elementary ko to I think. Ginasugo ko ni mother. Ni mother o ko na kon magulang nagasugo sa akon. Kaya natamad ko magiho. Wala ko ginasunod, pabungol-bungol lang ko. Do pila gito ka days nga mo nang ginahimo ko. Nagapawala lang ko. Wala ko sa blagi na sapak blahaw. Na may isugo sa sako nga magpanghugas sa pinggan. Ginasunod ko man actually, pero wala ko balaga respond sa iya. For example nga,
Ihugasi ito na ang pinggan. Wala ko gasabat. Wala lang ko. Pero manang hugas mo ko sa pinggan. Wala lang ikaw nagsabat. Baw, na-notice ko gito ya pagka mga 3 guro ka adlaw. Ang kalawigon man to, nagbungol gid ko ya. Honestly speaking, I don't know kung ano na ang connection. Pero na-experience ko na. Hindi nyo lang pag-i-experience kay basi masiman ka mo sakon. Nga nagbinungol man. Kaya nga muna gani kuno kung ginakontrol mo kunong imo nga pensar bala, dali sina gakaapektuhan gito ng imo nga pensar. So dapat hindi pagkontrol ang imo nga pensar, ilabi na kun mga negative iyang mga ulubrahon. Kay para hindi maapektuhan ang imo nga utok, okay? Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:11 na kita. Sige, amo yan to ang aton man nga FYI, for your information naton iya nga tupiko sa subong nga hapon. So, basing mga ka-action dira naton, mga ginikanan bala, may na-notice ka mo sa inyo yung mga kabataan, amat-amata na nadaan hanas, basi bala ulihim mo na lang malantawan, dasi gali magmalipato ng imo iya nga bata, ulihi ka na kung wala mo pa siya yan natudluan. Okay? Sige Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:12 na kita. Standby sa aton mga ka-action. Kay this time, tiyo naman niya sa pagbasa sa nga sulat. Nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig ang Okay, ang aton niya nga letter sender sa subong nga hapon. Nagpatawag lamang ini siya kay Jen. Kag ang sulat ni Jen nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Jen, 24 years old. Tita we, nahadlok bala ako nga akuun sa akon niya ginikanan nga may boyfriend na ako. Nagumpisa ang amon relasyon sang senior high school pa lamang ako, tita. Nagilty na abi ako bangod sa mga hindi na bala maisip, tita, ang rason ko sa kada iya magwa ko sa balay. Nagahalong man ako kag syempre nagatuon sang maayo. Mabuot man ang BF ko kag ang nahibaluan lang sang mama ko, ang classmate ko lang iya nga babayi ang kaupod ko kung maglisensya ako nga magwa. Subong ngayara na ako sa college, na hibaluan ko nga dako ang expectation nila sa akon. Isa na dira, syempre tita, makatapos ako sa akon nga pag-eskwela. Ang sitwasyon, tita, bangod actually, pila naman kami kabeses nakitaan sang amay sang akon niya classmate nga may kaupod nga lalaki kung maglakat. Apang isa kabesi na tita,
Ginsugat ang classmate ko nga babae sing iya amay. Kag diri iya ako ginpamangkot kun nakahibalo ang akon ginikanan angot sa akon iya boyfriend. Ginpamangkot man niya ako tita kung sino ko ng pangalan sa akon boyfriend. Galing wala ako nagsabat. Mahimo nga bilang amay man, nairita siya kag naakig sa akon. Ang ginhimo niya tita sa akon, ginpaandaman niya ako nga isugid niya ako sa ginikanan ko. Karon sini, nahadlok ako tita basi balang nga makaistorya siya tuod sa akon amay. Kag mabuking. Mabuking ang akon niya sekreto. Kag halinan pa nga ibulagon kami sa akon boyfriend. Tita we palangga ko ang akon niya boyfriend. Apang nahadlok ako. Inisubong ang akon ginabatsyag tita. Ano bala ang pwede ko nga himuon tita we? Salamat gid sa pagbasa sa nga konsulat. Ang tagpadala, Jen. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:17 na kita. Kag amuyan to ang sulat man nga ginpadala diri ni Jen, 24 years old. Ang iya nga problema kay basi bala mahibaluan sa iya nga amay nga may ara sa isang boyfriend. Ano bala ang pwede niya kuno nga himuon? So sige, ang mahatag man karon nga advice ni Tita We. Standby dira sa aton nga mga ka-action kay sa akon man ina nga pagbalik. Like syempre, may ara man kamo dira nga mahatag sang inyong advice. Pwede gid diri sa aton nga Facebook Live ho para easy na lang. Okay? Sige, standby dira sa aton nga mga ka-action. Nagsaliwat sa akon nga pagbalik aton nga paggabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Sa ito man dira mga kauturan, kung
Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, Pabalik diri sa aton programa, This is My Life, and this time ato na iya nga basahon man ang ginhatag diri nga advice ni Tita We para iya sa kay Jen. Mayong hapon sa imo, Jen. Salamat sa imo ginpadala kag gin-share man nga problema diri sa This is My Life. Jen, sa edad ni mo nga 24 years old, wala na ako balasang nakita nga rason nga hindi mo pa pag-isugid sa imo ginikanan nga may boyfriend ka na. Siguro, mas maayo nga sa imo gid maghalin ang pagsugid sa imo ginikanan kag hindi na sa iban pang nga tawo. Hindi ginabala maayo nga ang ini nga mga bagay imo ilikom sa imo ginikanan. Panahon na siguro nga isugid mo na sa ila ang inyo relasyon sa imo ya nobyo, pero dapat kadungan sini imo man ipasalig kag ipromesa sa imo ya ginikanan nga magatinguha ka sa gihapon nga matapos ang imo ya nga pag-eskwela.
Siguro dyan, dapat nga kung ano ang nagakatabo sa imo kabuhi, dapat makahibaluman ang imo ginikanan. Okay, hindi ginamaayong ginatago-tago mo pa ang inyo yung relasyon. Kasi ang malain pa kung ano-ano pa dra yung mga balibad ang imo yung himuon para lang nga magkagwa ka sa inyo. Hagang isa pa dyan, wala ka man kahibalo kung ano ang nangin na reaksyon sa imo yung ginikanan. Kung nagprangka ka lang sa ila. Kay hindi gid manami nga ginatago mo ina sa ila. Okay, di ba? Ano man dirang reaksyon sa imo yung ginikanan, imo ina respetuhon. Wala ka pa gani kabalo, basi balay nga baton man lang yan nila. Di ba? O basi blabaton man lang nila. Tapos ang ikaw yan nag-overthink ka lang dira. Sige, panahon na para mangin tampad ka sa imo yung ginikanan. I'm sure mahangpan ka nila sina. Mahangpan ka sina nila kag syempre mas malipay sila tungod nagprangka ka sa ila. Para lang sa akon niya ha, para lang sa akon, para kay Indayan. Okay? Matsyag ko aware na ning imo nga parents. Galing kay wala lang sila bala simo, nagapamangkot kay gusto nila nga ikaw mismo ang mag-open up. Sa kalawigon, nag-nobyuhanay ka mo, senior high school pa lang. Wala ginayas ang hindi makabalo ang imo ginikanan. Galing kay gusto na nila nga ikaw mismo man base amo na lang tawo naton. Siyempre ginahulat man nila nga ikaw man mismo ang magprangka. Sige balik kita sa advice ni Tita We. Ang inyong relasyon sa imong nobyo, sa gusto mo man kag sa hindi, makatangat gid ina sa imong ginikanan. Di ba? Sa nasiling ko na mas maayong sa imo mismo maghalin ini hindi sa iban iya nga tawo kaya basi bala muni kun ka isa ang nagakatabo ka kun hindi mo bala mahambal basi lain pa ang madangatan dapat mangin prangka ka prangka lang kag honest sa imo iya ginikanan kaysa sino nga kalibutan wala sang mas maka-insyende, mas makahangop sa aton kundi syempre mismo ang aton iya nga ginikanan. Okay? Sige. Salamat gid dyan sa imo nga sulat nga gina-share man diri sa This Is My Life si Ma'am April Joy Buenaflor Gaston ho. Good afternoon, Action Ann. Ang mahambal ko lang sa sender, mas early isugid niya na sa iya parents about sa iya boyfriend. Mas better nga sa iya naghalin kay sa iban pa mabalaan. Mabalaan sa iya parents kag di ba hambal mo nga buot man imo boyfriend pakadto siya or pakadtua siya sa inyo balay para formal ka mo kag kabaluman ka mo sang inyo limitations syempre di na ko to dahil lang gid di na ko tuman naglukso ang ako niya ginabasa sige syempre sa una mga kay ginang parents mo kay nagbinutig ka sa ila but then kung i-explain mo lang sa parents in the end ma-realize mo na nila nga at least nanugid ka biskan lawig yun na nga ginatago kag ang trust nila sa imo hindi gid madula. I hope nga makabulig. Sige salamat gid sa imo Ma'am April Joy Buenaflor Gaston sa imo iya nga ginhatag man nga advice. Okay? Sige. Action Radio Philippines Standard Time, alas 2:35 na kita. Standby sa aton nga mga ka-action kay this time. Ato naman iya pag-istoryahan ang first part sang aton nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subukman nga adlaw. Adlaw kita sa Martes. Marso 16 tuig 2021. Unahon naton ang mga Pisces.
Pebrero 19, tubtob Marso 20. Sa mga Pisces, dirahin mo ang meditation nga makabulig para iya nga madula dira bala ang mga nagapugong sa imo iya mga plano. Disiplina sa kaugalingon ang kinahanglan para iya nga makuha giniwo ang concentration sa imo nga mga ulobrahon. Sa mga Pisces dira bala kung ang isa kuno katawo inabalang focus sa iya nga mga goals, dako na yung chance nga matapos niya ang iya mga obligasyon. Kag ti syempre since nga naka-focus ka sa imo ya goal, wala sang oras nga mausik. Kag syempre sa mga Pisces, dali sina matuman gadya ang imuman nga mga handong sa kabuhi. Sige, sa mga Pisces, lucky numbers 56, 29, 13, 33, 55. Cyan blue is your lucky color. Kagpar naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Mangin masadya sa epekto sa imo nga desisyon. Mga Aries, may baluan ang mga may baluan mo na kuno ang mga ang mga manami nga mangin resulta kung ikaw ya mismo maid-id ka sa pag-usisa. Mangin maid-id ka man sa pag-analyze. Dako ina nga bulig sa imo, labi na gid sa mga ulobrahon mo sa karon. Siga sa mga Aries, lucky numbers 33, 26, 49, 15, and 43. Neon green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Sa mga Taurus bala, ning siling hindi tanan naton iya nga wish makuha naton. Pero may ara sang pinakamaayo nga matabo sa imo. Ina ang imo iya nga pasalamatan. Gamay man na kun dako na nga bulig para sa imo. Dako na nga epekto para iya sa imo nga adlaw sa karon. Brang siling nga bisan ano pa dira kadako sa imo problema o may ara sa makapalipay sa imo bisan sa mga gamay na mga bagay. Dako na nga bulig para bisan paano kalma ka. Sige. Sa mga Taurus, lucky numbers sa 23, 36, 49, 51, and 15. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Sa mga Gemini, hindi pagsapaka, mga tao dira nga nagapangguba sa imo. Hatagi atensyon ang mga bagay nga mapuslan mo. Atagi ba ang atensyon ng mga bagay nga mapuslan mo, hindi pagsapaka ang mga tao or yung mga bagay-bagay dira nga makadulot ang sang stress sa imo. Okay, sa mga Gemini, lucky numbers 33, 46, 29, 15, and 55. Lavender is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Asset mo ang talent sa sales. Madasig ako na nga maka-close sang deal kaya nagasaka man ang imo nga income bangod sini. Dumayo ni si Cancer. Kaya mga Cancer, mapalapit-lapit ko siguro ay. Joke lang Okay, sa mga Cancer, lucky numbers 53,
36, 49, 12, and 22. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, Subto Agosto 22, pasalamati mga nagakontra dira sa imo. Ha? Kaya bangod sila na ang nagapabakod pagid sa imo ya kada mga giho. Kaya nga kung may nagakontra sa imo, ma-challenge kapag na. Diba? Ma-challenge ka. Kaya nga dusuya ni sa sako niya capacity. Sige ipakita tagid bisa iya. Nato niya ikasaran. Mga muna bala imo yung mga pamensar. Hindi ka man siling mamensar kada mga negative ha. Kung i-consider ina siya nga challenge para iya sa imo para mangin maayo kapagid. Pero not to the point nga magpensar ka dira sang malain sa iya. Okay? Sige Sa mga Leo, marami ba subong kay nagalapad dira iya ang imo nga mga pensar about sa mga ideas bala. Meaning matawhay ang imo nga pensar sa karon. Rason kun nga ang makapensar ka sa mas madamo nga mga ideya. Sige, sa mga Leo, lucky numbers 43, 36, 29, 53, and 13. Cyan blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:42 na kita. Standby sa aton mga ka-action kay sa ako nga pagbalik. Dugang pangid naton nga mga horoscope. Hindi naton pagkalimtan ang para naman sa complete management sa ato.
Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa mga nabilin pa naton iyang mga horoscope sa subong nga hapon. Sa mga Virgo, Agosto 23 sabtob Setyembre 23. Ang mga Virgo, dira inspired ka sa imo iyang nga desire. Ano magaganyat sang cooperative component. Ang syempre, matuman man ang imo iyang nga mga handog. Sa mga Virgo, lucky numbers sa 53, 36, 49, 12, and 21. Light brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23.
ang kontento kuno iya nga pamatsyag. Muna ang magdulong sa matuod man nga kalipay sa imo iya kabuhi libra. Kag magaganyat inis ang ginatawag nga prosperity. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 56, 49, 12, and 21. Cinnamon brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Uy, mag-aabot ko na ang surprise blessing, Scorpio. Wala sa makapugong sa mga nakapain iya para sa imo nga buwas damlang. Hulat-hulat lang sige. Sa mga Scorpio, lucky numbers 43, 36, 59, 21, and 13. Carrot orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Mangin buligan, mangin resource person mo sa bag-o nga negosyo. Kag makabulig man agud iya nga mag-angat dira ang imo nga palangabuhian. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 55. Jade green is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Ang kamatuuran bala, dapat maghalin ina sa imo. Magagwa lang ina kag makitaan ang matuod nga intensyon sang sinuman. Mabalaan mo na ko ng isa ka tao, yan nangin honest, naging tampad sa iyaman nga ginhambal sa imo. Siga sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 36, 49, 11, and 22. Pearl white is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, mga hangkat dira sa kabuhi ti malampuwasan ginaya Aquarius. Maglikaw lang sa mga sa mga pagkaon ba nga ginatawag? Mga maparat na kuno nga mga pagkaon Aquarius, likawiin na. Kay basi bara muna ang magkapalala yasing sitwasyon kung may ara kagin man sa mga komplikasyon sa lawas. Okay, sa mga Aquarius, lucky numbers 33, 46, 59, 22, and 11. Marigold yellow is your lucky color. Sige, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 2:55 na kita. Kag inyo ginpamatian ang aton iya nga horoscope of the day, aton nga kapalaran for today. Si Ma'am Mary Haton Segovia, naga-monitor sila ko no always, gid. Sige, from sign on to sign off. Thank you so much, gid Ma'am. Mary, din ako to. Mary Haton Segovia. Thank you gid sa pag-monitor dira ma'am. Oy dira gali sa my RTN office kay nang Christine Villa, kay Ma'am Yolanda, kay Taminda, kay Joy, Larry, Kapid, kag kay Norlene. Nga monitor sa subong iya nga hapon. Thank you so much gid. Siga, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Update nyo ako anay para sa aton man nga, Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sa imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan.
Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Di naman ninyo ako para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, kulabos na sindayan sa oras. Pero antes, diri kita na para sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa Isaiah chapter 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous hand. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Indayan. Madamong nga salamat. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.